sa syudad sang Bacolod. Sa mga balita nasyonal, Senate President Soto kumpiyansa nga mapasabat ang opisyal nga imbulbado sa anomalya sa PhilHealth. Mga pagtipon-tipon nga ginapost sa social media ginamonitor. Sa balita international, Pope Francis gintawag nga mas malala pa sa COVID-19 ang chismis. Sa balita sa sports, Raptors kag Nuggets pareho na nga napatas ang serye batok sa Celtics kag Clippers. Balita entertainment, pamilya ni Lloyd Cadena ginkompirma nga nagpositibo ini sa COVID-19. Samtang sa balita espesyal, aton pag-istorya mga tips kung paano mangin malipayon kag mas palanggaon ang kagalingon kung ginadaog-daog ka. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilogabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Lunes, Setyembre 7, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang southwest monsoon kung hangin habagat na nag-apekto karon sa western section sang Luzon. Sa last 3 kayo na sa kagahon ang Bagyo Haitian o kung anay ginatawag Bagyo Christine ang yan nasagwa sa Philippine Area of Responsibility sa 1585 kilometros na minhan na sidlangan sa extreme northern Luzon. May kamasgun sang hangin nga 150 kilometros per ora kag pagmadlos nga nagadangat sa 205 kilometros per ora kag nagahulag para minhan nga may kadasigon nga 35 kilometros per ora. Ang Visayas ang makabatsyag sang mahinay tutob kasarangan nga hangin nabagat na nakatundan tubtob sa nabagat na nasidlangan samtang ang mabaybayon mangin makanay naman tubtob kasarangan. Ang temperatura mabatyagan sa 24 degrees Celsius tubtob sa 32 degrees Celsius. Samtang ang adlaw nagbutla kay na alas 5:44 sang aga, magatunod naman karon alas 6:04 sa gabi. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Good morning liwat sa aton nga mga Facebook followers. Yari kita sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Kag good morning lang sa kay Mierna Onofre Cloud nga naga-monitor subong sa aton through Facebook. Sa kay Lisa Joy Amoroso, good morning and have a blessed Monday everyone. Bret Hart Tunato, good morning from Antipolo City. Good morning dira sa imo. Sa kay Jesseline Andrada Tiangson, watching from Mansilingan. Shout out lang ko sa mga friends niya sa EB Magalona. Sa kay Adfe Caceres, morning. Grace Ginglo, good morning luwat sa imo, ha? Erla Vega, Mary Jane Mendoza, open subong ang LTO. I think daw subong sila ma-open Jane, no? Ang LTO. Michael June Season, greet ko lang Cardinal family sa Quezon City, naga-monitor from Paranaque. Salamat gid. Sa kay ako na nga pa kaisa si Jola Garcia. Dira sa may Gimaras. Joel, good morning dira sa imo. Kumusta lang dira sa ilan ni manang amin, ha? Sa kay Bebing Pacheco, mangayo kami tanibulig, kadamo kami di sa pier sa Manila nga di kami pwede kasakay puli Bacolod how. Ara sila sa pier sa Manila. Kay may mga I don't know kung may mga requirement ninyo para makapauli ining mga kung nakumpleto ninyo, no? Way ko kabalo sa sitwasyon ninyo kung kompleto ang inyo nga mga requirement para makapauli dire kay may mga requirement mo, may mga dokumento nga dapat mo i-presentar kung magpauli kamo, no? Mary Jane Mendoza, of course, sa kay Zinaida Nesia Valencia from Valenzuela City, sa kay Delphine Lamayo, family Lamayo sa Araw Vista Alegre, Tamtam, Gina, Manilin, Justin from of course Delphine Lamayo. Adja Carlo, naga-monitor sa Sumag, Barangay Sumag. Kelly Jelly, good morning man sa imo, watching from USA, no? Angel Arevalo, sa kay
Elmera Basan Calago. Good morning man. Sa kay Christine Villalobos of course. Kag good morning kuno sa Energy Fans Club. Jose Alan Braza, nag-upod man sa aton. Remia Garcia, good morning, no? Angel Arevalo, ginapa-greet niya lang si Dean Alvin Sirimogan, no? So, good morning man sa imo. Sa kay Teresa Linaha Kayaw, mayang agaman. Sa kay Elmera Basan Calago, panawagan niya ni Kunoho nga pwede sakto ng order para sa mga LSI weeks na kami diri sa Pier sa Manila. Damo ni sila subong dira sa Manila gali. Sugta na tani sila kuno makapuli, no? Sa nasiling tana basta may kuan lang, kompleto lang requirements so siguro para sa mga LSIs, no? Naintindihan naton ang kabudlayan ninyo pero may mga protocols nga patuman ang aton diri nga probinsya kag ang siyudad sa Bacolod, no? So, tumano naton ining mga protocols, no? Sa kay Paul Andrew Hochiko, ay classmate. Good morning, Megs. Dira sa may Japan. Mayang aga sa imo. Si Bebeng Pacheco nga mangkot tuod nga lockdown sa Bacolod. Actually, under kita sa General Community Quarantine diri sa Bacolod. Why isang lockdown pero may ginagamit kita nga home quarantine pass. Nga ang makagwa of course ang may ara lang nga home quarantine pass, hindi isa lockdown, no, kundi nga ginalimit ang pagwa sa tao. Again sa aton nga mga ka-aksyon, gina-remind naton kamo nga ang home quarantine pass ang nagatapos sa odd numbers 13579, Lunes, Miyerkules kag Biyernes magagwa. Ang sa odd numbers 02468, Martes, Huwebes kag Sabado magagwa. Kung Domingo canceled, wala ginagamit ang home quarantine pass, hindi pwede magamit. So, hindi pwede kagwa kung Sunday unless nga essential ang imo nga pagwa importante. Standby na sa mga balita lokal sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:12. Oras ginadul. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa mga balita lokal, nagmando si Bacolod Mayor Evilio Lunardia kay Bacolod City Police Office Director Colonel Henry Biñas nga imbestigahan ang report nga may pila ka mga tao nga nagtinguha nga magpa-imprinta sa hindi otorisado nga home quarantine pass o kon HQP. Sa statement ng alkalde, ini ang magaserbi nga paandam sa manatungdan, lakip man sa mga printing presses. Sa nimuluan ng siyudad sa Bacolod, amo ang nag-imprinta sa uniform nga HQP, kagin panagtag sa barangay nga amo ang naghatag sa mga pumuluyo. Ang pagpatuman sang odd-even scheme nga home quarantine pass ay nag-umpisa sa September 6 ka magalawig tubtub September 19. Ang HQP ang para sa mga tao nga wala sa trabaho, kag para sa mga magabakal sa mga essential needs, samtang exempted naman ang may mga trabaho. Tuyo sang HQP system sa Bacolod nga malimitahan ang kanamuon sang tao nga magwa sa ila mga puloy-an. Ang paggamit sang HQP ang suspendido naman sa adlaw sang Domingo. Nagtukod ang syudad sa Bacolod sa Emergency Operations Task Force base man sa Executive Order No. 59 nga ginisyu ni Mayor Bing Linardia. Nasaad sa iyo ng task force ang pamunuan ni Linardia samtang Assistant Task Force Head si Vice Mayor Elcid Familiaran. Gindesignar si City Administrator M. Ang bilang Executive Director. Gintukod ang task force base man sa panugyan sa mga opisyal sa National IATF para matuman ang parehos kag mandinalagon nga tika nga ginpatuman sa syudad sang Cebu sa pagpakig-away kontra COVID-19. Ang task force ang ginabubusan sa nagkalain-lain nga team nga mayara sang miyembro para sa COVID-19 response. Ang task force ang mag-operate 24 oras sa sulod sa 7 kadlaw sa kada semana kang ila talatapan ang yara sa Mascara Hall sa Bacolod Government Center.
Ginpahayag naman ni Congressman Greg Gasataya nga hindi ini ang tiun para i-regulate ang Netflix kay iban pang streaming service platform sa Pilipinas. Una, ginaduso sang MTRCB nga i-regulate ang mga ginapagwa nga motion pictures online kaangay sang Netflix para masiguro nga nagakomply ang mga ini sa pulisa sa ahensya. Sunod kay Gasataya, iyan nahangpan ang kabalakas ng MTRCB sa pag-regulate ng video content sa mga streaming service platforms kaangay sa Netflix apang hindi ini ang husto nga tion. Duha pa ni Gasataya, ini nga proposal ang makahulat bangod ang Kongreso madamo pa sang urgent measures nga dapat unahon. Para kay Gasataya, madamo sa mga Pinoy ang nakakuha sang source of entertainment sa sining nga mga streaming service platforms bagod nagabulig ini sa tao para sa ilang mental well-being karon nga may pandemic. Nagasalig si Progressive Alliance of Capital Employees sa Vice President Trinello Lastiere nga makabulig sa pagpahaganhagan sa COVID-19 infection sa Kapitolyo Provincial ang ginimplementar nga 4-day work week. Suno kay Lastiere, ini ang ginumpisahan na sa itong Biyernes, Setyembre 4, agod malimitahan ang close contacts ang tagsa ka mga empleyado. Hindi ang nabase sa Memorandum Gov-8-25-0109 Series of 2020 ni Governor Bong Lacson. Sa idalom sa memorandum, ang mga empleyado sa opisina sa provincial capital ang kinahanglan nga mag-report umpisa Lunes tubtub Huwebes lamang kag work from home sa Biyernes. Agosto 12 tubtub 16 gin-lockdown ang Kapitolyo para sa decontamination bangod sa pagpositibo sa COVID-19 sa pila ka mga empleyado. Ulihi nga nagpositibo ang utility worker assigned sa Governor's Office. Samtang, ginpasiguro naman ni Congressman Greg Gasataya nga may nagkakigo nga pondo para sa mga scholars sa idalom sang programa sa DepEd. Sa interview sa Kapihan sa Aksyon, ginpahayag ni Gasataya nga sa karon wala pa nagabaton sang application para sa mga bag-ong nga mga mag-a-apply para sa scholarship program. Bagod ginahulat pa ang klaro nga guidelines sa CHED kung paano ang implementasyon sang scholarship program ilabi na sa karon nga panahon sang pandemic. Sunod kay Gasataya para sa mga incoming third year kag fourth year college students ang pondo para sa ilas ning educational assistance ang na-download na sa DepEd Region 6. Samtang ang sa niwaluan nga ang mga scholars sa karon ayara na sa idalom sang pagdumala sang UniFast nga amo ang nagaproseso sang ilas ning mga scholarship program. Ginulat na lang to ang meeting sa UniFast to finalize the matter para ma-download na ang funds from UniFast pakadto diri sa regional office. Okay. No? But to make the long story short, tungod sang pandemic, na-delay siya, na-apektuhan. Although ang mga first year action boy nga manog second year, ay tayo problema. Si Congressman Greg Gasataya. Nakahanda na ang mga manunudlo sa syudad sa Bacolod sa natalanang nga pagbukas ng klase sa mabot nga bulan sang Oktubre. Sa interview sa Istorya Espesyal, ginpahayag ni DepEd Bacolod Superintendent Dr. Gladys Amelin Sales nga proud siya sa masobra 3,700 ka mga manunudlo sa Bacolod nga nagatinguha kag nagaprepara sa natalanang nga pagbukas ng klase. Suno kay Sales, ang pandemic ang isa sa oportunidad nga magtuon ang mga kabataan kag hindi dapat nga manginupang. Samtang sa natalanang nga pag-umpisa sang klase, ginahingyo ni Sales nga tani matagan man sang hazard pay ang mga manunudlo nga magatrabaho sa panahon sang pandemic. Naglambot na sa 5,954 ang kabilugan nga kaso sa COVID-19 sa Western Visayas matapos na madugangan sang 253 ka bago nga kaso. Ini ang ginalakipan sang 246 ka mga APOR, 4 ka LSI kag 3 ka ROFs. Ang syudad sa Bacolod nanguna sa may manamong nga bago nga kaso nga may 143, ginsundan sang Negros Occidental nga may 41, syudad sang Iloilo nga may 35, probinsya sang Iloilo nga may 21, 12 naman sa Capiz kag isa sa Guimaras. Ginanunsyo man sa DOH6 ang 52 ka recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 2,914. Ang 52 ka recoveries na record sa probinsya sa Iloilo nga may 23, tag 14 naman sa syudad sa Bacolod kag Iloilo kag isa sa Negros Occidental. Samtang wala sa may na record nga bago nga napatay bangod sa masakit, rason nga nagapabilin sa 87 ang na record nga napatay diri sa Western Visayas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:19. Kag para naman sa complete management sa imong liver
Senate President Soto kumpiyansa nga mapasabat ang mga opisyal nga imbolbado sa anomalya sa PhilHealth. Samtang mga pagtipon-tipon nga gina-post sa social media, gina-monitor. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Sige, good morning sa kay Joanna Alisbo, dira sa Inubaan. May-ari sila kunong channel para bulig sa mga pigado. Tapos, Ano naman ang Giz V. Otle. Bulig sa mga pigado kuno na chat nga channel nila. Ba't sa di nga channel? sa di na dampi man di ko makita. Kita dabla si Joanna Alisbo, no? Joanna Alice. Sakay Yasik K. Cardones, good morning Inday, good morning ma'am. Helen Duran Nervous, good morning ma'am. Duran Sandigan Nervous, no? Sakay amigo ng Elmer Helaya, of course, good morning. Ems Aboso, mami Ems, good morning. Sakay Sheila Alagos, Marilyn Herflo. Si Elmer maastasan mo kuno ang protocol ang protocol sige na niya kasi siging COVID-19 naton mo no kaya amo ning problema dito sa Manila Pier bala nga mga taga Bacolod kag Negros Occidental nga hindi pa makapauli dire no sa nasilino naton medyo may mga protocols kita ginasunod, may mga dokumento kamo nga dapat i-present nga dapat may mga requirement nga dapat i-comply para dira, no? So, ay kitakbalo kung ano ang sitwasyon ninyo as far as requirements para sa pagpauli diri are concerned, no? Rosalie Canonoy Rivera. Sa kay happy birthday kuno sa kay mama ni Elmera nga si Elisa Alcasarin. Yes, happy birthday! Ano to ngalan Action Boy? Elsa Alcasarin. Happy birthday. Nanay Elsa, happy birthday! Si Vanessa Mayo, let's eat dinner guys. Kaya gabi dito sa ila. 6:12 to Action Boy kay Ina, no? Miss Dorel, did you get a highlight in your hair? Wala. Wala na gano'n lang siya. Kumbaga, old color ni Action Boy. Wala ko na nagpa-color sang hair. Kaya gusto ko na nga natural. Balik sa una pa Hindi na niya kuhan ng... Ano? Amo na sang highlight sa una? Color sang una, full color. Gina akong buhok mo. Tika nagtubo na. Diba? So, nag-decide ko nga hindi pag i-color ako ng hair. Kita ko na sa una, saan nagpa-color kasi ang hair mo. Kagsang kulong, patubalahaw. Negra ka Grabe, sang negra ba? Sige, Almira Malazarte. Yes. Kita mo, sunod mo? Oo. Kay Jaja Solano. Kita mo ay? Dahil lang kita. Eva Fuentespina Condes. Ari nakita ko na. Okay. Greet ya lang, Nening kag Toto. Watching now. God bless everyone. Sige, go. Kay Stephen Magbanwa, Action Boy, nagapamati man siya. By the way, kay Sir, gali, Rodney Harder. Kay ka-message sa ako niya, nagapamati siya ko no Happy Monday. Nagapamati sila ko, Happy birthday ko no sa iya bata. Gali nga si Andrea, SK Chairman ni Action Boy sa Barangay Montevista. Happy birthday, Andrea! Dra sa may Barangay Montevista. Okay. Kaya... Aron lang mga taga sa Piers Manila, kaluluoy gali sila, kaya may mga kabataan pa, kabudlay, kaya wala sila tinulugan. Sa tent lang sila kuno. Mag-ulan, wala kuno tulog-tulog kung mag-ulan. Ahay ka naman. Wala rasyon ng pagkaon. Ito anong plastada sa naman, may naguro palambot sa palambot sa province, no, kung sa city man. Kung ano ang mahimo sila dito sa ila, no. Di nga Pierre guro, no. Ibig sila production door sang contact number sa sige mangita ta karon. Hotline bala sang kuan sang province. Sige, actually ang province nag-post sang ilang i-flash ta di karon sa aton Facebook Live bala Action Boy. Isend ko kay Action JM. Sige, ikaw lang anay pamasa. Sige, kay pangitaon ko bala. Joseph Pacifico, good morning Action Boy. Gamon ito kami disubong sa Mayor's Office sa San Enrique. Antonia Tayap, may agaman sa imo. Jocelyn Aresivita Ola, kay Junko Rose Lumanog Seva. Boy, maabi magwa ako para check up sa bata ko kaya amo na nga date ang balik niya sa doktor pero ang SQP ko hindi pa ko kagwa. Dapat makagwa ko na ayan.
Pakita mo lang guro, may proof ka lang due for check-up ka mo. Pakita lang sa kuan na, may intindihan na sa aton nga mga kuan dira, mga sa border sa aton nga kuan ano na ng check-up points. Pakita nyo lang ang proof nga mapa-check up ka mo ha. Sige. Standby na sa aton mga balita national. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon. Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:27. Detalya na sa mga balita nasyonal. Kumpiyansa naman si Senate President Vicente Soto III nga mapasabat ang tanan nga opisyal nga ila ginarekomendar nga mapasakaan sang kaso sa mga anomalya sa PhilHealth. Una diri ginrekomendar sa Senate Committee of the Whole nga pasakaan sang kaso sa Health Secretary Francisco Duque III, si Anay PhilHealth President Ricardo Morales, kag iban pa may angot sa hindi husto kag illegal nga implementasyon sang interim reimbursement mechanism o kanang cash advance para sa mga healthcare institutions. Sunod kay Soto, ang implementasyon sang IRM wala sa anuman nga legal justification matapos nga ang board resolution para diri ulihin na gin-adapt sa Marso 31, 2020 kang Circular 2020-0007 ginimplementado sa Marso 20 tuig 2020. Ginaduso ni House Speaker Alan Peter Cayetano nga maimbestigahan ang tanang nga ahensya sa gobyerno nga may dako nga investment funds sa tuyo nga may baluan kung may mga anomaliyang ginahimo. Nagapati si Cayetano nga subong ang panahon nga ang tanang nga ahensya sa gobyerno nga may investment funds nga dalago pareho sang Pag-ibig, GSIS, SSS kag OWA ang dapat nga imbestigahan. Dugo pa ri Cayetano nga dapat may expert team nga may capacity sa financial forensics sa good mo sisa ini. Nagpabutyag sang kabalaka si Cayetano matapos ginpahayag nga sa sulod sa masorob 20 ka tuig niya sa serbisyo wala ini makabati sa PhilHealth nga nagpahayag nga ginakulang ang pondo tubtub sa damlag lamang pag-ako sa mga opisyal sa kabong ahensya nga magamay na lang ang pondo. Ginpahayag naman sang Joint Task Force COVID Shield nga ang ila ginatutukan sa social media monitoring amo ang dalagko nga grupo sa mga persona nga wala ginasunod ang quarantine protocols pagi sa pag-inom sa makahulubog nga limnon, paghiwat sang kasadyahan kag illegal gambling nga gina-post mismo sa social media accounts. Sunod kay JTF COVID Shield Commander Lieutenant General Guillermo Ilazar, ang dalagko nga pagtipon-tipon hindi lamang paglapas sa protocol, kundi peligro ang idulot labi pa nga nagapadayon ang paandam sang COVID-19. Gin-ehemplo ni Ilazar ang natabo sa 3 ka lugar nga ginalakipan sa siyudad sa Cebu, sa Iloilo kag siyudad sang Navotas. Sunod kay Ilazar, antes pang lockdown sa siyudad sa Cebu, may na-report nga nag-inom-inom sa isa ka barangay sa siyudad kag nadiskubre nga isa sa ila upod ang nagpositibo nga nagresulta sa pagpositibo man sang iya mga kaupod. Sa Iloilo naman, isa ka pulis ang nagahulat sa resulta sa swab test. Ang nag-inom-inom upod ang iya mga abyan kag pila ka adlaw ang nagligad, nagwa ang resulta nga positibo ini sa virus. Ang ikatatlo, natabo sa siyudad sang Navotas sa din, isa ka pamilya ang naghiwat sa kasadyahan upod ang mga abyan kag tupad balay. Sa din isa ang carrier sang virus nga nagresulta sang napulo nga natapikan kag may isa nga napatay. Ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Verriere nga wala nagauntat ang Department of Health sa pagistorya sa mga developers ng bakuna para sa COVID-19. Isa sa gintumod ni Verriere ang developers ang Pfizer nga isa sa 3 ka bakuna nga ginatun-an sa karon sa Estados Unidos. Sunod ka Verriere, padayon man ang pagpag-angot sang ahensya sa mga vaccine developers sa Russia kag China. Una diri ginpahayag ni Verriere nga wala pa nakaumpisa ang clinical trials para sa Avigan nga gin-develop sa Japan matapos nga may mga dokumento pa nga kulang. Target ni House Speaker Alan Peter Cayetano nga maprepara na sa una nga semana sa bulan sang Disyembre
ang ginaduso nga 4.5 trilyones pesos nga national budget sa 2021. Suno kay Cayetano, ginatinguan sang Kamara nga matapos ang deliberasyon sa pondo sa katapusan nga adlaw sang karon nga bulan ukon sa una nga semana sa bulan sa Oktubre para mapasa kag mapirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte sang mas temprano. Duha pa ni Cayetano ang madasig nga pag-akto sa national budget makahatag sa mga ahensya sa gobyerno sang oras para sa bidding approval kag procurement resources sa ila mga programa kag proyekto. Ginpahayag ni Senate President Vicente Soto III nga pag-regulate sa kabataan kung anong ilang taon sa Netflix kag iFlix ang trabaho dapat sa mga ginikanan kag hindi sa gobyerno. Ginhimo ni Soto ang pahayag kasunod sang plano sa MTRCB nga i-regulate ang content nga ginapagawa sa mga streaming platforms. Suno kay Soto, hindi dapat pag-itugyan na lamang ang tanan sa gobyerno tungod ang ginikanan among dapat mag-regulate kung alula ang taon sang ila kabataan. Una diri sa Senate Joint Panel nagligad nga semana ginpahayag ni MTRCB Legal Affairs Division Chief Attorney Jonathan Prisquito nga kinahanglan i-regulate ang mga streaming services bawod ang tanan nga ginpagwa diri ang unrated motion pictures na ginadumili sa pagsulundan sang ahensya. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:32. Para naman Agapasang banwa, mabugaw na hangin, nagadapya na. Ikaw nang ginapamati, ang lamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, magdala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon Aksyon radyo. Pagkulong kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Okay, no? Sa nagpamangkot na ito nga kung ang may bata sang ipa-check up schedule sa mga adlaw, tapos ang HQP base kung add number, kung even number guro, so hindi bala add number sa mga adlaw. yes. Kung mga amo niya nga kaso, emergency, essentials, importante, pwede na iya. Yes, exempted na yung Oo, Action Boy. Pwede na iya, basta importante, basta may proof ka lang nga mapa-check up kagid, no? Kag-schedule sa check up sa iyong bata. Correct. Okay? Yes. Sige. Kag sa mga nagapamangko to bala Action Boys ang number ato lang ba makainang gaan sila number sang province. Aray pa flash ta kay Action JM sa ato niya Facebook Live. Kay sino to kay kaginado si Bebing Pacheco, si Elmera Calago. Mm-mm. So ara magluwas nga flash ni Action JM. Basahon ko man Action Boy. Ari mismo pwede nila makontak direkta sa province Action Boy. Ang may number ginatag diri ang province of Negros Occidental. Ini nga 0965 799 6571. Liwat 0965 799 6571. Kag may email man Action Boy nga small letter ni tanan ha. Again small letter negok wala space
negocstranded@gmail.com. Negok, double C ang Occidental. negocstranded@gmail.com. Kag Action Boy, ay, aran Action JM? Asa ba kolon? Ay, pa-flash ta. Aran Action Boy. Dubali may area, iya, giniya ka province. Dubali, area, ang designated, gid ba lang nga person. So, ay, hindi kitaon. Pwede idakoon. Pwede na madako. Kaya dali sa Bacolod Action Boy, si Councilor Cindy Rojas. Oo. Kag for LSI. And then for May LSI OFW, sila? for OFW si Councilor Silanga. So LSI sila, ila kontakon si Councilor Cindy Rojas. So ang number Action Boy 0921. Hindi kita no sa aton yan, no, ginakrap pa ni Action JM. 0921-94-93809. So, kabay pa nakuha tani nila. 0921-94-93809, Action Boy. Sa Amo kay na. Councilor Cindy na. May May email. Ang email, SP, small letter, blur, Action JM, blur di sa ako. Ragalio? Kitaon na, sa imo, kitaon. Klaro? Kitaon na siya. So, ipa-screenshot sa Election Boy para Oo. hindi na sila mabudlayan. So kay Bebeng na no, pa-check ko ara ang atong contact numbers, get in touch sa sining mga persona no kay Councilor Cindy Rojas kamo kay LSI kamo mo no. Sa kay Elmira kung sa province ka ara man da sa Ara province ka man. contact no. Pala dra kay amo na sila nag-process ang inyong mga pagbalik diri sa Bacolod. No? Kitaon man guro Sige Sige. Try to get in touch sa mga numbers nga ginatag naton sa inyo para mapalambot kamo dira no. Okay, sige. Good morning, Action Radio from Hasmin Albarasin, no? Sumuman sa kay Amy Esmeralda Dolido, kay Elias Dolido kuno, good morning sa Barangay Paloma Valladolid. Dennis Malaga, Evelyn Nipomuceno, sige, good morning kuno sa mga taga-Carlota sining ni Dennis. Domingo Guancia, Angelica Niel, good morning sa imo Ange. Lilibeth Sancho Famoso ay Bing, good morning. Bing Famoso, Sancho Famoso. Grace V. Otlegally, amon pangalan sa channel. Ang Ano na nga channel man? nagabuli ko na sa mapigado. Lang ka basta ngalan ko no, Grace V. Otley. Okay. Myla Diquito, Joy Angeli Marie, sakay Suzette Lomeda, Pearl Buenafi Galunan, good morning man. Kagay Attorney Alan Galuna, no? Neil Rish Aquino, good morning man. Sige. Okay na kita, Action Doors? Okay na. Okay nga, gaw ka pa na iban? Hindi na ko kasunod kung dito dampi. Earl James Vocablo, good morning man. Sa may kami Are na. Si William June Balinario, good morning man. Okay na, sige na, standby na kita na. Sa sige, atong dugang standby, ng mga standby. balita. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, 7:39. Kag sa aton nga balita international, gintawag ni Pope Francis nga mas malala pa sa COVID-19 ang paglaptas sang chismis kag paghambal sang malain sa ibang tawo. Ini ang kaundan sa mensahe sa Vatican kahapon Domingo. Si Satanas suno kay Pope Francis ang pinakamalala nga chismis bangod iniya naghahambal sa madamo nga kalainan sa isa ka tawo. Siya man ang rason sang pagkaguba sang simbahan. Ginaengganyo naman ni Pope Francis ang matumuluo nga batuan ng chismis kag ang sala nga istorya sa iban pinaagi sa pagpangamuyo. Sa balita naman sa patag sa pagnegosyo, ang nakakaigo nga supply sa pagkaon sa tunga sa COVID-19 quarantine, nakabulig ang papaganagan ang inflation sa 3 ka bulan sini nga pinakamanubo nga 2.4% sa sining bulan sa Agosto. Ang National Statistician nga si Claire Dennis Mapa nagpahayag nga ang inkasaka sa presyo sang isda kag karne sa naligang nga bulan, ako naghinay sa naligang nga bulan, samtang ang presyo naman sa mga utanon, nagnubo ini sa 0.9%. Si Mapa nagpahayag nga may nagkaigo nga supply sang isda kag utanon, samtang ang pungsod no nationwide nga presyo sang bugas
nubo man sa ika-16 na nga sunod-sunod nga bulan, samtang ang presyo sa bugas nagsaka sa 0.6% sa year-on-year sa Metro Manila. Ang pagkaon kag non-alcoholic beverages nga nagalakip ini sa 36% sa Consumer Price Index, may 1.8% nga inflation sa Agosto. Nagnubo ini sa halin sa 2.4% sa Hulyo. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 48 pesos kag 58 sentimos, Singapore dollar 35 pesos kag 59 sentimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 27 sentimos. Kag sa ato naman nga Balita Entertainment Action Boy, I don't know kung familiar ka sa vlogger nga si Lloyd Cafe Cadena. Ang DJ na siya. Okay. Oo, sa una sa Love Radio Manila. DJ na siya. Inang medyo may dako-dako, no? Nagdako na gid siya sa Action Boy. Oo. Kaga kay man sang September 4 bala Action Boy, ging kasubo gini sang mga tao, especially ang mga YouTubers bala Action Boy. Kaya nagtaliwan na ini siya Action Boy sa edad nga 26 years old. Bata pag Action Boy. Ti gabi sa iya na bala nga Facebook page man mismo pagwasang statement ang iya family. Diba nagsulat kagin confirm la Action Boy nga si Lloyd nag-positive ini sa sa COVID-19. Sang September 1 kuno gindala ni siya sa hospital kaya nagahilanat siya kag ginaubo. Sa September 3 gina-swab test kag nagwa nga nag-positive siya. Ti wala man ang iya pamilya do wala man lang kuno bala na balaka gid kay mayo man kuno iya vital signs. Pero nakibot lang mga doktor kaya kagahon sang September 4 mga 5 AM wala na siya nagagiho sa iligdaan. So gin-confirm sang doktor nga siya Action Boy ginatake sa Corazon. Oo, corazon na heart attack siya Action So Boy. may heart Problem gid man siguro, ailment gid man siguro. So sang Sabado man Action Boy, gin-cremate man siya gilayon. Kaya once mag-positive ka sa COVID, ti madamo nga vlogger ni siya, no? cremate ka na dayon, no? Madamo nga Action Boy, even si Mariah Carey bala. Nagano man siya nagpabutsyag man siya sang kasubo sa pagtaliwan. Si si Lloyd, ambot ko nakalanta ko sa imong vlog. Pero tigin na siya ka good vibes lang gid balahaw. So man damo giniga pa lang. Hindi na millions ng ilang followers. Yes. Kahit kung makamuna nag-earn kasi na. Pero matabo siya na sa imong vlog. Wala pa na Sa account mo. Wala pa nabalan kung paano ang kay may setting na Action Boy. It's either pwede siya ma-retrieve sa imo family or after mabalaan nga napatay ka, automatic deleted. May mga options depende sa iya nga. May mga options na kung anong matabo sa ilang account. Correct. Doka namin ang ni Action Boy kay before ni siya napatay. Ang iya last vlog na Action Boy, nagpanghatag siya sa mga free tablets sa mga students. Ti amo nang dreams ang iya Iloy. So amo na Action Boy doka damo ginisang nasubuan. Actually, magbasa lang ko sa mga comments kay mga good vibes na ginatagya sa tao kag mga mga pag-share sa iya nga blessings man. At kaya mo ginang kaboy Action Boy at least na serve yang iya purpose. Correct. Yes. Balita sa sports, pareho nga napatas ang NBA defending champion nga Toronto Raptors kag Denver Nuggets ang ilas ni separado nga serye sa nagapadaan karon nga semifinal sa Eastern Conference sa Disney World sa Florida. May duwa na kadaog ang Raptors pagkatapos nga ginlutos ang Celtics sa ila Game 4 sa score nga 100-93. Nagpanguna sa diskarte sa Toronto si Pascal Siakam nga may 23 puntos kag 11 ka rebounds. Nagarangkada sa hustong Raptors pag-abot sa third quarter. Pagkatapos nga magpatas sila sa karibal nga Celtics sa pagtapos ng first half sa 49-all. Pagkatapos ni wala na nagpamabaya pa ang Toronto sa ilas ning abanse tungtod sa katapusan sang hambang. Samtang nagbulig naman sa opensa sa Serge Ibaka nga may 18 puntos kasi Fred Van Vliet nga na may 17 puntos. Sa Celtics, naging pangunahan ni Jason Tatum nga may 24 puntos. Ang Game 5 gintalan sa Martes, Setyembre 8. Samtang ang Denver nagdaog naman batok sa Clippers sa ila sining Game 1. Sa karon patas ng serye sa tag-isa kadaog para sa Clippers kag Denver Nuggets. Balita Espesyal! Alright! Energy!
Action Boy, kag sa aton yung mga ka-action. By the way, special mention tala ang presidente sa nga Energy Funds Club. Ara siya? Kaya, ara na siya, Action Boy. Nadlawan siguro. Nadlawan naman siya. Oo, nadlawan naman siya, as always. Buin-buinan, taniya sweldo, kaya do, hindi na namin yung iya nga punctuality. Punctuality. So, kadamo gali sa Piro, kadamo sa nag-kwandi nag-message. Stranded. Oo. Sige nang ikuan lang i-upload mo ginatag natin sa inyo ang contact numbers, get in touch with them sa taga-province, sa Negros Occidental kamo, sa taga-city, sa office ni Councilor Cindy Rojas, no? Kaya kung kabudlay mo na sa ila sitwasyon, Action Boy mo. Oo. Sige. Joseph Rimaida, good morning. Veronica Baliador Echaus, good morning man. Sige Si Regent Tan Villalon, wala ko pa nakita, basta magsunggod, bilang Vice President ko mag-resign balahaw. Iara siya gali Action Boy, energy ko, no? So, manaplan siya mong na. Okay. So, sa ato nga balita special, Action Boy, ini ba lang paano mo palipayon ang imo kaugalingon, bisan pa nga ginano, paano mo palipayon kag mas palanggaon mo kaugalingon kung ginadaog-daog ka, Action Boy. Okay. Mga nagadaog-daog wala si mo, Action Boy. So, una, mamati ka man gali, Action Boy, sa mga nagadaog-daog sa imo. Mamati ka man sa ila, kay basi kisa ang maginambal nila, matuoran man mong pagambal nga ay hindi kinablabagay si mo na color kay giduag ta kagidya. So ka mo na wala siya. Oo. So kisa mamati ka man kay hindi man malaing nga pamatian mo sila. Pero mabalaan mo man mong makuton mo man mo kaugali. Concern. Correct. Mangkoton mo man mo kagalingon kung ang ginambal nilang comments mo tuod or hindi. Tapos magambal si mo tamaran kagid bala. Tapos mangkoton mo kagalingon mo tamaran gid ko haw. Ano ginubra ko subong nga adlaw. Kaya kung wala kami ginubra, confirm. Katamaran ka. Katamaran ka. So, next, Action Boy, hello ganala kay John Astrologo. Kaya nagapamatig siya, nagaprepare siya to open sa ilang cafe. Sana all. Pwede ka pang kapeda. Sa Manila nga kape. Sa Manila. Sa Manila. Nakalayo-layo, no? Kung pa Manila lang ta. Manila tayo mga pito to. Yes, kabay pa mag-okay. Kasi nakabuli. LSI man. Kalain. So, basi daso na. Kung mag-okay ng panahon, Action Boy. Malay mo soon. Sige. Next, Action Boy, kung, diba, next, una to, mamati ka man sa ila. So, managap-daog-daog sa imo. Ikaduwa, mangkoton mo yung kagalingon, kung tuod to. Ang katatlo, learn ka man nga dead mahon kung ma-confirm mo nga wala man pulos. Ang ilang mga ginahambal sa imo. Usually, mga muna ihisa na yan. Yes, o basi bala selos na sila sa imo. Doors nga bayo, no? Ano? Ano, abi ko yung muna. Di ba, muna yung doors nga bayo, no? Itom kapag Nakalain. Kalain, di ba? Pero actually, naisa na sakay ka namin sa bayo mo actually. Yes, of course. At least ang imo mga muscles, gaguluwa mo. Muscles siya. Muscles siya. Charot, di ba? No? At actually, naisa na siya. Magsasagay ito mo, no? Pero actually, si Aksyon Dorel ang ayan sa iyang outfit. Of course, hindi ka na magambang kung saan mo, basta imo ilo. Kalain pag ito. Nari mo ng bayo mo, pero hindi ka lang magtakilid. Yeah, basta ang ilo. So, next, Action Boy, at mo to, dedmahon mo lang, kung wala man pulos bala, dedmahon mo lang. Kagi ka, apat, Action Boy, kadlawan mo lang. Arab lang, good vibes ka lang yan. Pero hindi ka man magkadlaw, nga daw wala karadlawan. Kado kalain na i-action. Do kalawain na siya, Action Boy. Dapat i-ano mo man, tawag ni timingon mo lang pagkadlaw mo balahaw. Nga daw maano man sila sa imo, hindi ka na nila pag pag suyaan or daog-daogon. Kaya daw ka kabalan sa imo yan. Ano ka cool lang sa'yo, no? Yes. Cool lang yung dating mo. Cool. Amo na siya. Kag Action Boy, maghimo ka kuno sang listahan, Action Boy, kung diin kaya maayo or hindi maayo, pero mas recommended nila nga listahon mo kung diin ka sa maayo, Action Boy. Kay mas ga-build mo confidence. Mas ginapalangga mo yung kagaling. Kag mas wala ka naga pakialam sa mga nagadaog-daog sa imo. Correct. Confident kasi mo kagaling. Yes. Nang lahat ng self-confidence, hindi lang overconfident. Hindi lang. Kay, ano naman na, do kalaway naman. Ka-over na gitsi mo yan. Yes. Kaya pirmi pa nung Action Boy, nga, kag hindi kid kalimtan, nga, ano kaya Action Boy, ikaw isa ka manami, kaya nga tinugas ang Ginoo. Unique. Diba?
Yes, kada isa sa aton may uniqueness na uniqueness gid kita. May ara niya tumlagsahon nga kung ikaw lang Yes. yan may aras na. True. No? Isa ka kamaayo nga tao, Action Boy, nga may lugar sa kalibutan. Correct, oo. Nga wala sa may sin-oman ang tugutan nga maka-judge si Si mo. Moho, correct. Correct. Ay, kanami, Dahil ka namin, no? Ano dento? Gano dento? Hindi ko na masig malaw. Yeah, wala ko dahil pinipay. Kinagubang plancha sa akong buhok. sige lang, Basta dito may sa mag-donate na wala plancha. Dito ka na sa Tagadag yan eh. Ba't di uling? Ayun. Kapoy ba? Yamon ko pa daw naman na. Kapoy ba? Uling yung plansa. Ang ano man, bi, ang do bago-bago man bigawa, bi. Actually, wireless na ha. No ka okay man, kay wireless na bala. Wireless na siya? Hindi uling. Wireless na. Why pala yung mga wireless? So, na yung wireless na yung iron plancha. So, kabudlay galing. Pero feeling ko, kung mo na yatag mo sa akon, ang plancha sa ang wireless na ang plancha, feeling ko ma-early ka kadto, kay ikaw akong pa-plancha kon. Di ba? Kaya ako pa madabo ka na. Sa uli. Dalakan lang uli nga daan. Kaling kasi yung balay. Correct man. Okay, correct. Kagas na lang dayon kaya para dasig ang pagsiga. Correct. Hindi kita malate. Kalain. So, man Action Boy good vibes na kita Action Boy. Kaya hambaga ni life is beautiful. Correct. Wala dapat lang kita sang time nga pakalain sa ibang niya tao. Life is short. Yes. So, make the most of it. Correct. Hindi ka puro hate. Hindi puro hate. Kay lipot lang yung kabuhi ta. Hindi puro hate. Kita mo, hindi mo mapaktan, Action Boy, nga pagkabuas, wala na nagaling nga tao. Correct, Diba? Unexpected. Yung negativity, pahigad. Kaya, enjoy life. Because life is short. Yes. Short is life. Ay, hindi mo. Life is short, nagaling. Life is short. Sorry. Nadala lang sa emotions. Ay mo short sa tama na kalipot daw. Life is short. Kalain. Sige na, Action Boy. So, muna namin, Sige, okay. Good morning, Action Boy, kay Ate Cherry, Estelle, dras sa may Silay. Nagapamati man si Andrew. Friday from Silay. Okay, thanks Kita Ate mo na sa aking Cherry. comment yung daw ga-flado. Hindi ko na man. bi, hindi ko na bi... Di nang ga-flat. Ining si- Ba di nang ga-flat? Sarila, Banwasi. Ala kagwapo, kuno si mo Action Boy, hambal ni June Lila. Ang biya kagwapo kay Action Boy Duran. Malukay na si John Lila na mas ito. Ay, kilalahay ko. Kalain, mas ito. Itong para sa sakon. Kalain. Di na ga-flat, si Sarila. Ang ga-flat na tablao, na siya, okay, kasama. Gani man, Okay. mga business. Ikaw bala Sarila, ka nga 109 days before Christmas na lang. Kagapon, Action Boy, gabasa na ko, pero namba ko pa 100 days, 110. Kagapon to, So, subang 109 days na lang. Before Christmas and 116 days before New New Year. So, Year. in spite of the pandemic, sige lang Yes, feel of the spirit of course. Christmas. Why isang malain si Nedra, no? Sa liwat, Action Boy, happy birthday to sa bata ni Sir Rodney Harder, ha? Si SK Chairman, bala, dito, dulang comment kasi si Sarila. Tumadamang comment ni Sarila. Sa Vista Libre. Monte Vista. Monte Vista. Sige, happy birthday gito, Mami na sa Malaka Gamala, good morning. Nene, Fe Campanyal, may aga, ne. Si Andrea ang ngalan. Standby na sa Action Hotline with Action Art Tay Hupon. Ang inyo naman ng news team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag-Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.